Ginpasidunggan sang 15 sangguniang palalawigan ng mga festivals nga nagpasakop sa bago lang natapos nga Dinagyang Festival 2026 bilang pagkilala sa ila kontribusyon sa pagpasanyog sang kultura kag turismo sang probinsya. Una nga nagpasa sang Resolution of Commendation si ex-officio board member Amalia De Buque, ang presidente sang Liga ng mga Barangay, bangod nagkampyon ng Banag Festival sang Banwa sang Anilaw sa illumination nga mumanang naghakot sang tuman kadamo nga award sa kompetisyon. Dugang pa diri nagpasarman sang resolusyon si board member Jason Gonzales sa nagpasakop ang Tultugan Festival sang Maasin Iloilo nga nagrepresenta sang 3rd District kag nangin 3-time champion sa kasadyan sa Kabanwahanan. Sa piyag nga bahin nagpasarman sang resolusyon si 4th District board member Dominic Paul Oso agod pasidunggan ang Kahilwayan Festival sang Santa Barbara nga first runner-up kag Kasag Festival nga mong second runner-up. Gindayaw sang Provincial Board ang mga nasabit nga festival bangod sang pagtibong sang kultura kag pagpauswag sang turismo sa Iloilo. We commend the Banag Festival of the Municipality of Anilao, Province of Iloilo, for being declared Grand Champion of Illumination Festival of Lights 2026 and for winning the major awards. Resolved finally that copies of this resolution be furnished to the local government of Anilao, Iloilo for their information and as a memento for this provincial recognition. Are there members of this body who wish to be a co-sponsor? Please raise your right hand. Honorable De Buque? Yes, Madam Presiding. Are you amenable to that? Of course. Okay.